Dugang pa nga good news, Matam-is man ang yuhom sang temprano pa nakit-an kaina sa studio sang Bombo Radyo Iloilo matapos nga ginbaton sang isa man naton katagdaog sang 1-2 Panalo Part 24 Promo sang Bombo Radyo kag Star FM. Kag iniamo si Gloria Saburnido, 67 years old sang Santo Niño, San Miguel, Iloilo, kag naggamit sang Omega painkiller bilang iya proof of purchase. Nabaton man sini ang 1,000 pesos nga cash kag Orocan nga balde nga may unod nga gift pack. Suno kay Saburnido, gamiton sini ang nadag-an agud ibakal sang madamo pa nga proof of purchase. Malipayon man sini o kon Malipayon man ini nga nagapang-agda sa tanan nga mag-intra sa 1-2 Panalo Part 24 Promo agud magdaog man kaangay niya. Kag magdako man ang tsansa nga mangin milyonaryo sa grand draw kung sa diin 1 million pesos ang nagahulat sa grand prize winner. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, kag 1,000 pesos cash. Salamat gid sa promo sa Bombo Radyo kag Star FM. Basta Radio, Bombo Star FM. is all for you.